Sana pala mapastamlat sa piyasang pangangkat problema. Tama ka bugat kapag may mapasko na unos. Apang umasang Diyos nga bugos dito sa iya Kalbaryo sa krus. Sa aton Ginoo nga makaako, ako padayon nga makatuo. Sa iya po lang akong pagkapuskan, ining una-una ka takipusuan. Magabato para kay Kristo. Kabuhi sa Kristohanon, hindi ini mahapos kag magatapos. Pakalibutan nga handom, magapadayon, magabato sa iya bukay, sa iya makapalibay. Sa aton Ginoo nga makaako, ako padayon nga makatuo. Sa iya po lang ako pagkabuskan, ining una-una ka takipusuan. Magabato para kay Kristo. Magabato para kay Kristo. Kita tanan maghubong, papalapag sa iya pulong. Magahatag langit nun nga kalan, makaangkon sa kahiwayan, Ginoong Jesucristo, aton kaluwasan. Sa aton Ginoo nga makaako, ako padayon nga makatuo. Sa iya po akong pagkapuskan, ining una-una ka takipusuan. Magabato para kay Kristo. Magabato